Ini ang Digicast Negros X. Ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari natin yung mga top stories of the day. Today is March 4, 2026, Miyerkules nga adlaw. OFW na stranded sa Hong Kong bangod sang gamo sa Middle East, magapuli subong nga adlaw. Drug den sa Bacolod City ginsulod sa PDEA, 5 arestado. Fishing vessel sa Cadiz City nasunog. DSWD natapos na pagpanagtag sang ayuda sa halos katunga sa mga benepisyaryo bangod sang Bagyo Tino. Kag sa good vibes, tinagong dagat liwad buksan sa trekkers antes mag Semana Santa. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, alkalde sa Bacolod City nagalaw nga makuha sa syudad ang pinakaunang kampyonato sa pinakaunang niraam. Nagalaw si Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga makuha sa Bacolod City pinakaunang kampyonato sa nagapadayon karon nga Negros Island Region Athletics Association meet. Inibangod nga nagapanguna sa gihapon ang syudad sa overall nga medal tally sa niraam. Sa official website sa NIRAM, as of 4 p.m., yara na sang 117 ka mga medalya ang syudad. Lakip na din 61 ka mga gold, 34 ka silver, kag 22 ka bronze medals. Ginasudan sa gihapon ini isang Negros Occidental nga may 33 ka gold medals, 56 ka silver, kag 37 ka bronze. Kalabanan sa mga natapos nga sports ang muang gymnastics, athletics, archery, kag martial arts. Ginpabugal man ni Gasataya ang mga tiglawas ng Bacolod bangod sa ilagin pakita nga performance sa tanan nga mga sporting events. Dugang pa niya ang pag-host sang sining nga kompetisyon ang naghatag sang dako nga impact sa ekonomiya kag turismo sa syudad. Suno sa report sang mga MSMEs kag restaurant sa syudad, nagsakang ilang mga benta bangod sa niraam. Pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Okay, we've been receiving a lot of informations, no, na damo din nagabulig, no, especially sa mga restaurants, mga kiosks na maginakanaan, no, daw dako ang epekto sa aton sining ekonomiya diri sa syudad sa Bacolod, no. Bisan sa mga billeting centers, sa mga tiangge, mga tanan outside sa billeting centers atin kahit paano naka-improve ang ilang sales, no, because ang ini nga mga sports events diri sa aton sa Bacolod. So we are very hopeful and we are praying no, makuha sa syudad sa Bacolod. But walo ka naman basta sports siya, you cannot fully say nga ara na, no, until tapos na. So laton ta nga matapos ang niraam diri sa aton sa Bacolod. Sa number 9, isa ka fishing vessel sa fishing vessel sa Cadiz City ang nasunog. Nagdabadabang isa ka fishing vessel nga FB Genevieve sa tubangan sang baybay sa bahin sa Barangay Zone 6 sa Cadiz City, Martes sang gabi. Nagresponde katapos ang Bureau of Fire Protection kag Cadiz City Disaster Risk Reduction and Management Office kag napalo ang kalayo. Matapos ang 35 minutos, sunod sa Cadiz City Fire Station, gina-repair ang amo nga fishing vessel. Wala naman sa may na-report nga nasamaran sa sunog. Sa karon, under investigation kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 8, isa ka lalaki ang patay matapos ginbuno sa Barangay Bata sa Bacolod City. Nagapanglakato ng 44 anyos nga lalaki sa Esquirita sa Purok Somil 3, Barangay Bata sa Bacolod City sang ginbuno kag napatay Martes sang gabi. Ang suspect ginkilala kay alias Nonoy Alog taga Purok Somil 3. Ang nalagyo siya matapos ang insidente. Apang kay nasang kaagahon, nagsungka siya sa mga tanod sang Barangay Bata. May buno sa lawas nga naangkon ang biktima nga si alias Ian, 44 anyos. Daan na nga inaway kung pagdinumtanay ang ginalantaw nga motibo sang kapulisan. Sa karon ginahulat na lamang ang medical certificate sang biktima agud mapasaka ang kaso nga homicide batok sa suspect nga detained karon sa custodial facility sang Police Station 3.
Sa number 7, isa ka drug den sa Bacolod City ang ginsulod sa PDEA. 5 ka mga persona arestado. Martes ang hapon sang ginsulod sa PDEA ang isa ka drug den sa may barangay 12 sa Bacolod City. Ang buy-bust operation nga ginpangunahan sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang nagresulta sa pagkatikma sang 5 tanan ka mga persona nga yara sa drug den kag pagkukumpiskar sang 13 grams ng suspected shabu. Sa report sa PDEA, naabtan nila sa mga drug den sanday alias Saddam, Mark, Chris, Ryan kag Ariel. Nakuha sila ang siyam tanan ka mga sachets ng suspected shabu kag improvised tutor. Pasakaan sila sa mga kaso nga pagupot kag pagbaligya sa illegal nga droga pati na pag-maintain sang drug den. Sa number 6, isa patay, 3 pilason sa pagbungguanay sa 2 ka mga motorsiklo sa Bacolod City. Nagahigda sa dala ng 4 ka mga persona matapos magbungguanay ang ilang ginasakyan nga 2 ka mga motor sa tubangan sang South Bacolod General Hospital sa Araneta Street, Barangay Pahanukoy sa Bacolod City, pasado launa sang kaagahon sini nga Miyerkules. Naabtan sa mga rescuers ang 4 ka mga lalaki nga nagahigda sa dalan upod ang ilang mga natumba nga motorsiklo. Napatay ang driver sang Yamaha NMAX nga gikilala kay alias J, residente sa barangay Sumag sa Bacolod. Samtang pilason ang driver sang Kawasaki Barako nga si alias Acer sang barangay Tabunan sa Bago City kag iya 2 ka mga angkas nga lalaki. Nagwa sa investigasyon sang pulis nga padulong sur sang highway ang NMAX samtang nag-counterflow ang Barako rason nga nagbungguanay sila. Na-impound karon sa Police Station 8 ang 2 ka mga imbolbado nga motorsiklo. Sa number 5, Bacolod LGU nagpangita karon sa lugar nga masayluhan sa mga vendors sa palibot sang Bacolod City Government Center. Ginkonsulta na sang syudad sang Bacolod ang pamilya Gonzaga nga naghatag sang duta ka ginatindugan sa karon sang Bacolod City Government Center sa posible nga salayluhan sa mga vendors nga yara sa palibot sang Bacolod City Government Center. Sa inisyal nga pag-istoryahanay ni Mayor Greg sa taya sa pamilya Gonzaga, naging yung ang alkalde kung sarang sang pamilya nga mahatagan sang isa ka lugar ang mga vendors. Ginsiling naman ni Attorney Mark Steven Mayo, ang City Administrator, nga kung maghatag gid man ang pamilya Gonzaga sang pribado nga lugar, kinahanglan nga magbayad sang renta ang mga vendors. Nagapasalig man ang syudad nga himuon nila ang tanan agud hindi man matamaan ang mga vendors sa balayran para sa private area. Dugang pa ni Mayo, posible nga adlaw-adlaw ang bayranay sang renta kung magsugot ang mga vendors. Apang wala pa matumod kung pilagid ang ihatag nga rate bangod nagapadayon pa ang negosasyon. Ginaklaro man ni Mayo nga kinahanglan sa syudad nga magsunod sa deed of donation nga nagamando sa ilang i-maintain nga hilway ang palibot sang BCGC sa mga business activities. Natala nang i-demolish ang mga baligyaan nga nahamtang sa palibot sang BCGC sa Biyernes nga adlaw. No, so ang bottom line sini, we have to comply and abide with the obligations naton sa deed of donation, pero hindi man naton pagpabayan nga ma-displace gid totally ining mga vendors kag may plano man ini si Mayor Greg para sa ila in terms of pag-assist bala sila paano pagid maplastar sang insakto ang ila abing pagbaligya, no, kag eventually they will have a formal na gid lang nga pagplastar kung mahimo may area na sila nga i-provide sang owner, makaprocess sila sang ilang mga special permits. Yes, mayara man sila security and assurance nga they can continue with their business activity. So tanan ni gina-relay ginaton kag gina-involve sa discussion ang vendors and of course also ang tag-iya sang property. Sa number 4, nagapandam karon ang PNP sa mga tumalanaw pati na sa mga atleta nga likawan ang pustahanay sa ginahirapit nga finals para sa Negros Island Region Athletics Association meet. Ang mga madakpan nga nagapakigbahin sa amo nga illegal nga pustahanay ang sarang nga arestuhon sang kapulisan. Ginsiling ni Police Captain Dax Santillan ng spokesperson sa BCPO. Mayara sa kapulisan nga wala naka-uniforme kag nagabantay sa mga sporting venue sa Gudbadakpan, gilayon kung may nagakatabo nga pustahanay.
Dugang ni Santillan, bangod anad na ang syudad sa pag-host sa mga dalagong aktibidad. Nakahanda ang bugos ng puwersa sa kapulisan para sa amo nga mga butang, ilabi na nga naghilapit na ang finals. Ginasiguro naman ni Santillan nga safe ang syudad para sa mga atleta sa piyak sang ginreport ng mga hold-up incident sa Bacolod. Smooth going ang paghiwat sa niraam suno sa obserbasyon sang BCPO. Natala nang i-deploy sa BCPO ang dugang ilang nga puwersa sa Biyernes nga adlaw, agud siguraduhon nga malinong ang paghiwat sang finals nga mga games kag closing ceremony sa Domingo nga adlaw. Monitor nga may nagapustaan na sa ampang. But kung may ara, ginadiscourage na kanina, kagi kailangan natin sa concern siguro ang ating mga intelligence or operatives kasi makalong into that. Kaya sa ibalo sa tanan, not only nga ang BCPO, seen ang visibility, may makita ang seen nga police visibility. Ini yung mga police na to nga naka-plain. So, gina-discourage nato. Kaya kung may makita kita, arestuhan nato ang ini nga nato participant. Sa number 3, Gender and Development nga spokes o kuna Gender and Development nga Action Officer sa probinsya nagaupod sa mga grupo nga nagapakamalaot sa mga ginbuhian nga mga tinaga ni Quezon Representative Bong Suntay. Sunod sa Executive Assistant to the Governor, Marijun Pavillar Castro, nagaupod siya sa mga kababainhan kag sa publiko nga nagapakamalaot sa ginpagwa nga pahayag ni Congressman Suntay samtang ginapatigay ng isa ka formal legislative process. Naging na sang pasaylo si Suntay sa yadtong mga na-offend sa iya mga pahayag sa artista nga si Ann Curtis Smith sang iya ginsiling nga mayara siya sang desire sa artista sang iya nga makita ini kay kag may mga na-imagine siya nga mga bagay. Ini ang iya nga ginpaanggid sa pahayag nga damlag paginbuyan ni Vice President Sara Duterte bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Suntay, ini nga mga bagay parehas nga imagination lamang. Kainas ang aga, nag-kick off ang Women's Month celebration sa probinsya sa Ramon Torres Gym sa Baguio City. Sino kay Castro, sa pagsaulog sa Women's Month, gina-celebrate sini ang mga kadalagaan nga nalapot bahin sa advocacy para sa mga kababainhan. Ginapahibaluman nga magapadayon ang mga programa sa kababainhan kag gina-highlight ang mga issues nga padayon ginaatubang sang mga babayi. Debatian ko to sa news kag nabasahan ko man kag syempre isa kita nga nagaupod sa grupo sang kababaihan kag sa publiko nga nagapakamalaot sa amo na statement ilabi na in a formal legislative procedure or process kag in fact mayara kita sang layino nga RA 11313 o bawal bastos law kag ang Negros Occidental ginakabig nga una gid nga probinsya nga nag-adapt sang bawal bastos nga ordinansya kag indugangan tadaya ang mga mode of transport kundi pwede mabastos ang babayi. Sa number 2, masobra na sa katunga ang narilisan sang cash assistance ng DSWD sa mga nabiktima sang Bagyo Tino. As of March 2, masobra sa 574 million pesos ang na-release pagi sa ECT payout o kung ang Emergency Cash Transfer Program. 85,990 ka mga beneficiaries nga naigo sa Bagyo o kung naigo sang Bagyo Tino gikan sa Hinigaran, Isabela, La Castellana, Himamaylan, La Carlota kag Canlaon City ang nakabaton. Suno kay DSWD Regional Director Arwin Razo, padayon pang payout sa Bago City kag Pulupandan. Naka-schedule man sila sa Binalbagan kag Moises Padilla kag Pontevedra sini nga semana. Target nila nga mahuman sa tunga-tunga sang bulan sang Marso para makasugod naman sila sa releasing sang social pension para sa mga senior citizen. We have an ongoing payout subong sa Bago City and we started sa Pulupandan and then we're going to cover Binalbagan and Moises Padilla within the week and eventually Pontevedra
So the entire 4th and 5th districts of the province of Negros Occidental. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May 7 pagid ka mga pamilya sa mga Negrense nga OFW sa Middle East ang nagpangayo sang bulig sa Kapitolyo. Samtang ang OFW nga na-stranded sa Hong Kong bangod sang kinagamo sa Middle East, ang tigayon na nga makapauli. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, sa 7-3 na ang nagpalabot nga luyag sa OFW nga natungdan nga magpauli o kon ma-repatriate. Duha ang nagatrabaho sa Kuwait, kagang isa sa Saudi Arabia. Duha ang taga-Pulupandan kag isa sa Himamaylan City. Ining ila nga ginpatuhoy sa Overseas Workers Welfare Administration para ma-facilitate. Samtang ang taga-Isabela nga magatrabaho kuntani sa Riyadh, pero sa Hong Kong pa lang na-cancel na ang iyang flight, ang ginapaabot subong nga adlaw makapauli sa probinsya. Sunod sa kay Diaz, si Mayor Miguel Yulo na sang Isabela ang nagpaplete para makabalik siya sa Negros Occidental. Sa datos nga nakuha sang peso, may 16,623 ka mga Negrense OFWs nga yara nagatrabaho sa karon sa Middle East. There are 3 that are already requesting assistance for repatriation, and then forward na sa aton nga peso nga office ara na sa OWA for them to facilitate their repatriation. Well, ang Isabela nga ara sa Manila nga gusto mong puli na because wala siya nakadayon from Hong Kong going to the Middle East. Nagbalik na siya. Isabela LGU is responsible for giving the ticket. Thank you to the municipality of Isabela and Mayor Miguel. And then, ang ato naman, pag-abot siya di, we will be giving the person financial assistance. Kag sa good vibes, ang tinagong dagat ang isa sa mga paborito nga kadtuan sa mga trekkers kag campers. Kag ini ang liwat nga buksan sa publiko antes mag Semana Santa. Kumalin sa Pebrero 15 sa sining nga tuig, temporaryong ginsira sa trekkers ang popular nga tinagong dagat sa sulod sa Northern Negros Natural Park o kon NNNP. Suno kay Protected Area Superintendent Maria Gina Consolacion Herangaya, ini para matagaan sila sa kahigayunan ang ilang kung makapatigayon sa environmental impact monitoring and assessment. Sa marason nga semana natala na inihimuon sang personnel sang NNNP kag pinaagi sini may baluan ang sitwasyon dito sa area. Kada tuig ini ginahimo para makapahuway makadali ang area gikan sa mga trekkers. Iniabi ang isa sa mga masami nga ginasaka sa mga trekkers. Ipasalig ni Herangaya nga antes mag Semana Santa liwat nga mabuksan sa publiko ilabi na kung summer kay popular ini nga destinasyon. Pero liwat nga ginapahanumdum ni Herangaya ang publiko nga hindi pagkalipatan ang mga requirements sa pagkuha sa permit kay para man ini sa safety sang tanan. Ginadumilian na ang mga wet wipes kay wala ini nagakadunot. Ginaregulate naman ang pagpalupad sang zone sa area kag kinahanglan nga may permit. Kag ginasulit sang paso nga dalon pauli ang basura kag hindi pag-ibilin sa tinagong dagat para padayon ma-preserve ang katahom sa lugar. Ang garbage in, garbage out. So hindi amo na ang problema namon sa mga nga kung illegal trekkers, kung wala lang lisensya, hindi namon maanan amo nang ilang kung ang basura nila nabilin. Pero kung sa may orientation, kay usually sa trekkers naman gina-orient kina namon what you bring, nga food or mga i-bring out yung waste. Kaya para hindi aton nga environment dito. Preserve sa gyapon. Same time enjoy ta siya. Yes, so okay amo ginagapa kung ang mga basura to, especially sa plastic. Kag shoutout anay sa atong live viewers subong hapon kay Ma'am Jocelyn Lucero. Maayong hapon Digicast Negros watching live from Hong Kong. Si Chona Evangelista Caredo. Maayong hapon Digicast Negros watching live from Singapore. Si Chris Paduhilaw. Maayong hapon sa Ruming watching from Bangga Lutak. Puro 5 barangay na Rawis, Hinigaran. Grabe bangga nyo galutak guroy. Congratulations sa Hinigaran National High School nga nagdaog sa Sipak Takraw
Thank you, good sir. Thank you man sir. Si Sir Gerardo Marquez, mayang hapon Digicast Sir Roming, watching here in Barangay Mandalagang. Keep it up, our Bacolod athletes. Si Jubea Yap, Janala mayang hapon, Choy Roming, Sobaldo kag Digicast Negros. Happy panagbenga from Baguio City. Wow, kanami na guru experience. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros. NIR kag Sir Roming. Kag si Jessery Garucha Hivero mayang hapon ka Digicast Sir Roming, always watching from Sarait, Himamaylan City. Please shout out kay Dane nga nakabalik na siya kwa exam. Salamat kid sir. Si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon Digicast kag Sir Roming, watching live from Pulu Pandan. Si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros. Kag may pahabol pa si Michelle o si Doktora Michelle Orchola Gahaton, mayong hapon sir. Mayong hapon sa imo dok dira sa may Barangay Maaw sa Bago City. Kagamuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.